Punong Barangay sa Barangay South Baluarte, Molo, gina-alegar nagpamalabag ng magsuksok sa jersey ang players sa liga. Punong Barangay nagpaathag. Si Kim Salinas nakatutok live sa Barangay South Baluarte, Molo, Ilo-Ilo City. Kim? Nagsabat ang Punong Barangay sang South Baluarte, Molo tuhoy sa mga akusasyon batok sa iya sa ginpatigayon nga Inter-Barangay League diri sa distrito sang Molo. Wala na namian ang sangguniang kabataan chairman sang South Baluarte Molo nga si Francis Palma sa ginpahayag pagpugong sang ila Punong Barangay kag tiyo mansini nga si Ronald Grandesa nga magsuksok sang jersey uniform ang mga players sa parada sang isa ka liga sa distrito sang Molo sang Lunes, Hunyo 17. Ang pagpamalabag suno kay Palma ang bangod ng mga jersey ang may logo nga gugma. Inikuno ang resulta sang iya ginapangayo nga sponsorship bangod wala sang budget para sa uniform ang barangay. Ang gusto ko man matabo da maging presentable sila bala nga mambalang taong nga ang pagulikid ko kagang suporta ara gid sa ila. Kagalin man mismo sir sa mga players kung nga gusto gid nila sa lubon ang jersey nga. Una diri suno kay Palma, Hunyo 16 ang nagsugilanon siya sa iya mga players sa pagpamalabag ni Grandesa apang wala nagpasugot ang mga ini. Rason nga nagdayon sila sa pagsuksok sang jersey antes ang parade sang Hunyo 17. Sang manugsugod ng parada, nahibaluan ni Palma nga gina-insister sa gihapon ni Grandesa nga hindi pagsuksoko ng uniform, rason nga nagpabutyag ini sang hibubun-ot sa social media. Nagrant ang mga players sa group chat namon nga chairman di kami gusto sang magsulob sang white t-shirt. Depensa naman ni Grandesa nga hindi pagpugong ang obra sini sa baylo. Ginahingyo lang sini si Palma kagang mga players. Inibangod sunod sa iya, luyag niya lang nga respetuhon ang sponsor sang liga. Wala gina nga pagpamugong. Ang ako na nga gin-request ko man lang tani nga pwede man lang nga di talaga pag-usaron ang uniform nga may ngalan nga kuno da nga bilang respeto. Hindi man kuno matuod ang akusasyon nga nagapangakig siya kang nagapamilit gid sa mga player. Sa pagkamatuod suno sa Punong Barangay, siya pa ang nag-coach sa mga players sa unang hampang sa liga. Suksok ang mga jersey nga ginbalabagan sini. Di go nila ang ilang uniform. Muna nga gibayaan ko na lang. Kay kung pagpugong sa sina nga ilang aligasyon, wala sila kampang, kag wala sila nakaparade. Wala naman sang plano pa nga magpasaka sang formal nga reklamo ang magtimbang nga bahin kag nagpabutyag nga handa naman sila nga mag-areglohanay. Madamo gid nga salamat sa update Kapuso Kim Salinas.